nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo,
Kabalo bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw sasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! 22 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 3 sang hapon. Maayong hapon Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kag sa Bugos kalibutan nga sarang malabot sang amo na programa. Welcome sa inyo tanan subong nga hapon. Liwat ako ang inyo mangin kaupod, Bombo Yanizil Minardo. Para sa pagpangalagad sa programa kung diin madamo kita may matunan para maabligan na sang maayo ang aton panghuna-huna, ang Balatsyagon kag Kalawasan diri lang sa Dr. Bombo. Tune in na sa 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo or magtanaw live sa Facebook page sang Bombo Radio Bacolod kag ini sarang man makitaan o kon stream ini no sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag para updated ka sa mainit-init nga mga balita kag makalilingaw nga drama, i-like, subscribe, and click the notification bell para sa mga updates diri lang no liwat sa Bombo Radio Bacolod. Subong nga hapon ang mga kabombo, isa naman ka tupiko ang aton nga pagadiskusyonon kung sa diin na madamo kita sa nga matun-an no. So kamusta dira ang aton nga Domingo, kamusta ang aton nga pagpangabuhi dira mga kabombo? So I hope nga okay ang tanan dira sa inyo no. So subong adlaw do kadamo gid sang mga balita ano nga hindi manawmi, which is halin pa sa nga kagapon sa subong ang hapon no mayara mga ginapangaluthang patay nga pipila ka mga persona sini. So mga kabombo no, so diri kitaya sa aton nga tupiko subong no kung sa diin maamliganya ang aton sini nga ikaayo nga lawas. So diri kita sa kung sa diin ang mga tips no nga igahatag namon kag ini according sa pagtuon o kana sa research ang aton sini nga tupiko subong kung ano bala ang mga tips no para treat o kon malikawan ang ginatawag naton nga diabetes, high blood, cholesterol kag stress. So ini ang stress ya adlaw-adlaw ya ara gina sa utok asang tawo ng mga kabombo kay kung ano sinigani ang ginasulod mo sa imo nga paminsaraw no amo ni ang ginabatsyag man sa imo nga tagipuso. So subong mga kabombo nakita nato no kadako sa nga problema sa nga mga chronic diseases o kon sang ginatawag naton nga mga lala na gin nga mga masakit diri sa aton pungsod Pilipinas kag madamo sang mga tawo nga kulang ang kwarta ibakal sang bulong no ilagbi na gid subong nga naga sufrer kita no ara kita sa pandemya which is madamo subong ang negosyo nagkalabar down no kung diin
ang iban nga negosyo nagkalaputo tungod limited ang gihon. No, kaluyan subong gani kay ang iban nga mga areas is alert level 1, pareho diri sa aton sa syudad sang Bacolod is alert level 1 nakitaya, which is ang economy no daw medyo nag-boom naman amat-amat mga kabombo. So diri no kisa ang sala sang mga tawo sini masami sa may mga kwarta gid no, mahambal ini sila biya sa doktor nga dok mapareseta ako sang bulong no, kung may ginabatsyag ini sila, pero kung kainom na ni gani sila sang bulong yan, no, nagabalik ini sila sa mga lifestyle nila kung sa diin na bawal tani ang amuna, no, kung mga bisyo or ang pagkaon nga ginabawal sa ila sang doktor, which is kahit kahapos nga sa iban nga may mga kwarta nga kung may ginabatsyag is mapareseta lang kaga mag-inom lang sang bulong, no, kung may ginabatsyag dira sila ya. So sunod sa research mga kabombo, kung nagaumpisa pa lang or mild pa lang ang ginatawag nga diabetes, no? So, hindi man amo na gida kataas bi ang imo sa bahay naman sa high blood, no? Kung hindi man amo ginakataas ang imo nga dugo, 150/100, so pwede pa na iya matreat or makuha mga kabombo, no? So, maghahatag kita karon sang pila ka mga tips kung paano bala, no? Kaga nga wala pa diri sang mga sakit bala kon may lahi lang sila nga mga high blood, no, madamo sa ila ang high blood ya, o kon sa ila nga ginikanan, mga high blood nila ginikanan, diabetic, no, o kon may mga diabetes ini. So ini ang pwede ini sila mamana, no, o kon ma-inherit. Masami na kung arabi sa dugo nyo ang may mga cancer. So amo na mga kabombo, which is no, para hindi kita magpareho o kon ma-inherit ina sa aton nga mga kaparyentihan sa aton nga mga ginikanan. So dapat kita nga bag-uhon nato, no, ang aton sini nga lifestyle nga kung sang una nagabisyo ka subong amat-amaton mo na dula, no, kay kisa ini ang mga masakit gani makuha or mamadna ta sa aton nga mga lahi sila. So according sa research, no, 4 million ka mga adults diri sa may pungsod Pilipinas ang na-diagnose sang diabetes. Kagang common comorbidities, no, which is ang complication with type 2 diabetes, including heart diseases na. So more than 32% ang mayara type 2 diabetes, no, kag ini ang cardiovascular complications, while mayara naman 87% are either overweight or obese, o kanang ginahambal ta nga hindi na normal nga pagkatambok sini, no, according sini sa data, no, o kana sa datos na ginpagwa. So diri sa around 14 million Filipinos naman, or 25% ang current adult population diri sa may pungsod Pilipinas ang may yara hypertension, according sa Department of Health Secretary sang una, no. According nga sini, so around 14 million of Filipinos or 25% sini ang nagasuffer no, sang hypertension, which is ini ang mga tawo, no, often nga mayara wala symptoms sila or unaware nga ang ila sini nga mga blood pressure is mataas na gali. So sang 2008 naman, according sa FNRI study, ang cholesterol levels among Filipinos, no, ang latest sini sila nga National Nutrition Survey nga gin-conduct sini every 5 years, diri nga ang 31.3% of 7,700 Filipinos polled nga mayara borderline high to high cholesterol level. So imagine, no, so ano ini ang mga magamba kita daan cholesterol sa mo ini ang mga lapuyot gid bala katama nga mga tambok o kon lipids, no, kasami ni gatubo sa aton nga atay, which is kababainhan gani kung magdamo na ini ang ilang cholesterol. So may ara tendency, no, nga hindi dali makabata ang mga kababainhan. So ano bala ang dapat nga himuon o kon ang mga tips sa bahin diri, no, sa nagasuffer sa mga diabetes, sang high blood, kaga kasubong man sang mayara cholesterol o kon high cholesterol level kag na stress, no. So ang una-una gid mga kabombo amo ini ang pag-inom sang tubig, no. Tubig lang gid. So ano ang magamba kita nga tubig lang gid ang imnon? So mga 8 to 10 glasses kada adlaw nga tubig ang imnon, no, kag hindi juice kay bangod ang juice, no, na hibaluan naton nga mayara ini nga
damo preservatives, no? May mga food coloring ang juice, mayara sugar, no? Biskan magambal kita nga fruit pa na siya, kumo may kalamay gyapon nga lakot. So kung mag-inom ka sang juice, may tendency ang imo sini nga blood sugar is magataas. So ang soft drinks likawan man kag mga ilimnon nga contained sugar, mga kabombo. So ang tubig, no, makabulig ini sa urinary tract infection kung kakisaga kaguba ang kidney ta bangod kulang kita sa tubig. Imagine bala ang ang tubig, no, o kon ang tanom kung hindi mo bala mabunyaga, no, pila ka adlaw is gakapatay, gakalaya, no, kung malaya ang tanom, so ang epekto sina so mapatay, no, makaging dira ang iya nga gamot. So that's why ang sa tawo naman ni amo na ganing ginahambal ta ang tawo kung pila ka adlaw nga sige lang tubig iya imnon mabuhi pa na siya, pero kung ang sabahin, no, kung hindi siya magkaon pila ka adlaw ano pa siya, no, may tendency nga mabuhi pa. Pero kung 3 ka kadlaw nga sunod-sunod wala ka inom-inom tubig, so maano ka, may tendency nga mautas ni ang imo kabuhi, which is dako gid ini ang factor nga mabulig sang tubig sa aton nga lawas sini, no. Ang sa kada adlaw nga wala ka amo na gani nga hindi ka makainom tubig is mapatay ka na, no. Kung may problema ka sa tiyan mo, inom lang labaab sini nga tubig. Kaya according naman sa research, ang cold nga tubig, no, pwede nga makakos ini o na makapalain si imo tiyan once ikaw may irritable bowel, no. Kaya nagalain dayon ang tiyan mo, which is ang kinanglan sini sa mga persona nga gasakit ang ila o mga sensitive katama ang tiyan is mainom lang sila sang labaab, no, or ininit nga tubig. So likawan ang mga cold kung mayara kaya irritable bowel o kung hindi nami ang imo sini nga tiyan once masudla na sang cold nga tubig. So ang mga luya tagipusoon, no, sino bala ang hindi pwede mag-inom sang damo gid nga tubig. So according sa pagtuon, ang mga luya tagipusoon, no, kung may mga heart failure, no, ang damo tubig sa baga, kung sa diin, no, ang ginadialysis pag o kung stage 5 kidney failure nga hindi na gid makapangihi. So pasalamat kita, no, sa Ginoo kung makapangihi patay, hindi ta magreklamo nga ay ano man naman dugay-dugay man ko pangihi nga daw atong ginabosisaw ko, no. So thanks God gid, no, kung makapangihi. Kakulbaan ka na ya kung hindi na magtubod dira ang imo nga ihi, kay kung hindi na magtubod ti amo nang ginatawag ta nga kidney failure na, no. So butangan ka na lang da kateter para dira na lang na masulod ang imo na nga ihi. So ang ihi ng ihi ay wagi. So may kasabihan ka na, no, kung may hambalanon nga ang ihi ng ihi ay wagi. So thanks God kung pangihi ka pa subong, no. So ang second sini is ang diet, no. Diet ged ako ng imo sini nga special diet nga makatreat ini siya sa high blood kag diabetes, cholesterol, kag kasubong man sa stress, no. Ang damo nga kanon buhinan. So ang kinanglan damo kanon is ang utan ged kag prutas, no. Kay ang utan makapakuha sinisang diabetes, which is ang utan niya wala sang sugar, no. Wala contain nga sugar ged ang mga kabombo. So damo kanon mo nga utan, kaya bangod ang utan nubo sini ako nang ginatawag nga glycemic index, no. Ano buot bala siningo, no, kung mag-inom ka sang tamis o kung sang mga may sugar mo, so mataas na magwa, no, magwa ang insulin. So dira sa imo nga lapay or pancreas. So ang pancreas is nagaproduce ina sang insulin, mga kabombo. So kung tig-aulo ini ang tag-iya sang lawas, no, nga permi lang gainom sang mga juice, sa mga soft drinks, no. So dugay kapuyo na ang lapay naton, no, kanang lapay mo da kasigi produce, so maguba na ang lapay mo kung ang tendency is hindi na mag-function. Once hindi na ini mag-function gani, no, ang gwa is diabetes. So amo na ang case nga dapat utan gid ang kanon, kaya hindi tamis kaga rich in fiber ini sa, which is nagamba kita kung damo ini fiber ang utan, no, matig-ay ni. So pareho sa mga okra, ang kangkong, no, rich in fiber ina siya, which is, no, hindi magtaas ang imo sini nga blood sugar
kaga proven and tested na nagigidya, no? So mostly diri sa may sabahin sa mga vegetarian, which is nagalawig sini ang ilang kabuhi, no? Ang nagakaon bala sa mga meat, no? So dira gid kalabanan nagaka-high blood ang mga gakaon sang baboy bawlikawan ta gina, no? So diri sa mga tao na mga vegetarian, so proven and tested nga galawig iniya ang ilang mga kabuhi. Ang iba niya sa una gani, no, ang centenarian sang una. So sa iya nga story si nanay ang taga taga Kabankalan, which is utan lang gina siya kuno nga utan sang una, no, laga kaon sang karne gakaon man siguro pero panalagsa lang gid, pero kalabanan utan gini ang kaon. So ang meat, no, wala na siya fiber, wala gid ang fiber ini ang mga karne, which is kung kanon mo lang gani no makaon ka na pork chop, ini ang pork chop ya magasig lang siya gakadunot or dira sa imo nga gakapudpod sa imo nga tiyan. Iniya ang utan, no, medyo ano ni siya pasudlon, no, hinay, tig-a kag hinay ang pagsulod sini sa lawats, which is hindi magtaas nimo ang imo sini nga blood sugar. So diri sa bahin sang mga ginapang bakal naton sa may supermarket, which is masyado ka budlay gid, no, magbakal diri sa may supermarket, which is madamo sang preservatives ini ang nakapackaging na baladaan, no, nga mga pagkaon, no, nakasulod na nga daan, which is nga dapat gid nga baklon deraya utan, mga whole grain, wheat bread, kag ang low fat dairy, no, mga mani, kaga isda ang dapat nakaunon gid sini sa may mga diabetes, may mga high blood, kaya kabudlay gid, no, subo nga tiyempo bala magpa-hospital ka, kinanglan magpa-swab test o kung magpa-check up. So dapat amligan ginaton ini ang aton nga ikaayo nga lawas, mga kabombo. So kagang hindi magapati bala sa mga chichiryan, no, nga mayara nakasulat sa ilang packaging nga na dira ka, no, all vegetables, no meat, no, low trans fat, low cholesterol, pero ang sa sulod gali is damo-damo asin, damo-damo pa vitsin bate daw ginsulutan mo lang sini ang imo nga kaugalingon. So diri mga kabombo, no, ang sabahin sang salt sa aton nga lawas na dapat low salt lang ang kinanglan sa aton nga lawas, no, which is according sa FNRI 4 times ang salt nga dapat, no, 2 grams a day. So ginakaon tayo nagalabot na sa 8 grams a day. So gamay nga buhin sa mga maparat nga pagkaon, ilabi na gid ni sa mga ugabala, no, nga parat-parat gid katama. So ang dapat na dira himuon, mahugasan mo ini anay ang parat nga uga kag amo da pagprito mo or pagsugba anay. So wala man na sila nga hindi ka na magkaon, no, pero buhin-buhinan lang kung palakaon kag kung adlaw kag bigga kaon, no, ga. So pwede lang goro twice a week, no. So hindi man nami ang tam-an kaparat sini nga mga pagkaon, no. Kag ini ang pwede gid maka-cause, no, sa gastric cancer according sa pagtuon kung damo salt ang imo nga lawas, no, gakairita imo ang imo sini nga tiyan. So dapat halungan gid naton sini mga kabombo. So dapat nga may yara man kita reduction, no, weight reduction, which is 7% reduction o kana 10 pounds lang isang imo nga lawas, no, which is kung magniwang ka ang imo nga cholesterol level is naga-lower man, no, kaga madula sini ang imo nga arthritis mo, which is ang weight man ang isa ka cause, no, sang arthritis. Which is ang halinan sini, no, once ikaw overload ang isa ka tao o kung overweight siya ang tiyan, ang lawas sini, no, maguba ang tuhod sang isa ka tao bangod sang hindi na bala hindi na madala sang tuhod sini o kana sang bones dira sa tuhod sang tao ang tam-an, no, o kana tam-an kakatambok sini sang isa ka persona. So kung mag-ubra man sa usawan, sabahin sa mga mahilig bila sa sausawan, no, kung mag-ubra ka sa usawan, mas okay ang langgaw, no, according sa pagtuon kay ang langgaw, no, tani ang sabahin sa mga patis wala, no, pwede kita na tawag natin ni makaubra sa usawan man nga may patis pero hindi man permi, no.
So mas manami kuno ya ang langgaw. Ilabi na gid kung gintuba balang langgaw no kay gapa-lower inisang blood sugar kag good for insulin sensitivity ini ang langgaw no. Pero sabayan lang tubig dayon. So ang iban gani nagainom sinisang 2 ka kutsarita bala kung aga wala pa sila naka kaon no. Gainom sili apple cider vinegar no. Tag 2 lang ka kutsarita hindi man sila nga ang apple cider para mag-lower dayon ang imong blood sugar ya turoson mo. So hindi no kay may mga side effects man akong matamaan kanada sa ang inom ilabi pagid ni no kung acidic ka. So pero mas manami gid ini ang langgaw no which is nagapanubo sa nga blood sugar. So imnalan dayon sang tubig pagkatapos inom sang apple cider dira o kung gintuba man nga langgaw no. So ang number 3 nga tips is amo ini ang pagkaon sang madamo nga fiber sa isa ka pagkaon o kana fiber intake no parehas ang na-mentionar naton kagina ang okra, ang kangkong no, marguso, mga patatas which is rich in fiber ini sila. So kung taas ang fibers ang sang pagkaon so malower ang imo nga cholesterol kag manami ang imo sini nga pamuhin mga kabombo. So Andri no ang ika-4 na pinaka-importante gid sa tanan ang ehersisyo. Which is ang exercise o kung na kinanglan maggalaw-galaw ka dira no. Imagine na bala ang isa ka tawo kung magsige lang dapungko, magsige lang kaligid no nagaluya ikaw. Once ang imo nga lawas nagagiho ang utok mo no, nagagiho man na. So amo nang ginambal nga giho-giho man para hindi ka da ma-stroke. So kung makapoy ka, gamiton inasang lawas mo no kung ilabi na gid ko nagapalamalhas ka na dira may ginaubra ka gamiton sang lawas mo ang sugar which is kung gamiton ini sang lawas mo ang sugar no para sa mga muscles manubo ang imo nga blood sugar no walking kada or pabalhas ka no saka panaog na sa hagdan nga duwa lang bika lintang no hindi man kay kung mga edad-edad naman gid bala no so do ka lingin na sa ulo magsige balik-balik so walking nang gamay no sa mga may edad-edad na no sa mga adults na so kinanglan gid na mag-walking magpabalhas ginagmay so kay sa bahay hindi sang kung may kulo kwarta ka pwede ka man ka gym no mga weights na hindi gid shadow ka no kabugat no kay pasakit na sa likod ang mga weights nga tama gid kabugat kaga hindi na manami no para sa posture o kung nagapaguba man sa posture dugay kung hindi kamasarangan sang lawas mo ini ang mga weights no so kung naga-walking kada adlaw no ga-reduce ni ang sugar mo kaga pawala man sang stress o kon mabuhinan sinang imo nga stress kiti magamba kita stress si ara na sa utok sang tawo adlaw-adlaw no. So para hindi ma-stress ilabi na gid subong high-tech na kita no sa social media bala mga kabombo. Kung may makita ka dira nga mga balita no ilabi na gid kung may mga pinatsanay ni do makapaminsar kabaw ano na lang niyang aton nga pungsod man no ano na lang ning lugar te do kada adlaw na lang may ginatiro may ginapatay no pero kung dapat ang imo sini nga tan-awon imo nga basahon no hindi man na sili nga i-disregard ta ina ang mga balita nga mga amos na kay ti kinanglan ta na iya sa adlaw-adlaw no para updated makita sa gakalatabo which is dako gid nga bulig. Pero kinanglan ta magabasa man sa mga inspirational nga quotes dira no kon mga sayings da or mag-journal kada bi mag-diary no para ang imo nga stress o kon may kalingawan ka gamay no. So ang walking no gapaalam ini nga agapaalam no according sa pagtuon no gina-examine which is mayara sa una nga gin-examine ang utok no palakat o kon gina-PET scan no ginpalakat-lakat lang no which is napuno sang dugo ini ang brain no kag gagana gali sini ang imo nga utok once no nga the more ka nga nagagiho dira o kon may ginaubra ang imo nga utok is nagagiho man dira no kaga amo na sa mga nanay no dapat ipa-explore gini ang mga kabataan kaga pero bantayan lang giyaan sa gyapon o kon guidance ang ginikanan ni ang mga kabataan no kung pwede da na ipa-intraho mo sa mga saot-saot, no? Mga swimming lessons, no? Mga voice lessons, o kon mga exercises na palakton-lakton nyo, pahampangon nyo ini ang kabataan, no? Pero sa giyaan ng Japon sang ginikanan sini. So, ang bones, no? Which is ini ang exercise, is nagapabakod man sang tulan o kon na bones naton mga kabombo. So, ang bones kung wala mo ni ginagamit, no? Pareho sa nga aton nga tuhod no kung wala mo ni siya ginagamit perme
no may tendency nga maluya kung mahina ina. Kay once nga more nga ginagamit mo ini gabakod ang imo nga tuhod, no? Tungod grabe ang gravity, no? Nga gina-exert sini. So gapag-on pagid kaga matagtag da ang imo nga bones. So good for the muscle ini. So pero ini hindi man sila nga madlagan kaya adlaw taga 10 ka kilometro. So araya mang luya na gina. Peras no, example tarang ini ang mga astronaut bala no nga nakadto sa sagwa o kung sa ano na ginatawag nato sa mga outer space, no, sa moon be kay wala dito ya gravity. That's why pagbalik na nila, no, according sa research nagaluya ina ang ilang mga tuhod, no, bangod kay wala gravity dito sa may outer space o kung sa ginatawag naton bi nga bulan na sini. So that's why gakabatsyag sila kisa palanakit sa ilang mga lawas ni kagkasubong man sang tuhod. So mga kabombo, bago kita magpadayon sa magabuyaan ay kita sa mga importante nga pahanumdom. So standby kita. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo,
Nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Welcome back, kaliwat ang mga kabombo diri sa aton palatuntunan ang Dr. Bombo. So ay padayuno nato no ang aton nga ginadiskusyonan diri no ang mga tips ni kung paano ma-prevent no o na malikawan o kung na maglala ini ang ginasuffer no nga diabetes, ano pa gid no, high blood, cholesterol, kag ang mataas na cholesterol kag stress. So kagina amo na to no ang na-mentionar naton mayara naka-apat ka tips nga gin hatag naton kagina no, which is ang una-una amo to ang pag-inom gid sang madamo nga tubig no, 8 to 10 glasses. Except na lang no o kana exempt na lang diri no sa naga-suffer sang tubig, damo tubig sa baga, no? O kung may sakit sa tagay pusoon, ginadialysis, kag mayara stage 5 kidney failure, no? Which is hindi nakapangihi, no? Which is dito kagina nambal to, no? Ang ihi ng ihi ay wagi. So, ang ikadua, amo na ang proper diet, ang mga kabombo, no? Ang special diet, kag pagkaon sinisang madamo nga fiber, no? Utan nga rich in fiber, gid. So kag ang ikatatlo, amoy sinikagina ang fiber intake kag ang ikaapat ang pag-ehersisyo gid ang mga kabombo o kon pag galaw-galaw dira. So ini ang ikalima nga tips is likaw sa stress no. Paano sini magalikaw sa stress no kay ang stress ang hambal gani naton ara lang na sa utok sang tao kada adlaw. No kay kung ano ang isulod mo sa imo nga utok amo man na ang mabatsyagan mo. So kung pero mo sa ginapaminsar te love mo siguro no hindi. So amo na kung dapat ang mga kabombo no ang imo paminsaron per me is ang positive side lang. Galing kay hindi gid malikawan no kada adlaw o kanang iban sa aton diri doga problema gid no especially no kung wala ka kwarta mas stress ka gid na iyan no kung hila naton kay gani dynamic no hampulan sinisang libo ka kwarta para maumpawan. Kakisa mo na ang ginahambal ta nga kulang no ang kung wala ka kwarta daw hila naton ka daw permi ka lang masakit. So pero kung may ara na gani daw maulo-umpawan ka man gamay. So sini no kinanglan gid nga magalikaw ikaw sa stress o kana positive vibes ka lang no paminsaron ang mga positibo nga butang kag ang mga negative mga disregard ni ang mga negative no nga nga mga bagay-bagay sa aton nga kabuhi. So dapat kung ano ang gapa-relax sa imo, no? Amo na ang isulod mo sa imo nga paminsaron. Kung stress ka, no, kaya mayara epekto ini nga mapalpitate ka, masakit sini ang imo nga dughan kag amo na nagligad ang isaman ka epekto o kan ka cause sini isang acid is ang stress, no? Once ga stress ka, gadugang sini ang imo nga acid, no? So gataas ang imo nga acid no which is ini ang resulta is hyperacidity kag ma-heartburn pa ikaw no. So likawan ang stress para hindi ma-high blood no kay kung kakisay labi na gid kung high blood ang isa ka tawo no kung stress ini bauti ga taas man sini ang iyang dugo. So likawan ang stress gid mga kabombo kag ang ikaanom amo ini ang get enough sleep o kon magtulog no. Suno gani sa pagtuon kung ano ka oras nagatulog daw amo ka man na oras magbugtaw no para ang body clock mo bala no mag-apareho sino kon ang body clock sa imo nga
okay gid ang katama mga kabombo. So kinanglan sang tawo no ang 8 hours gid ang tulog galing kay ang iban sa aton ilabi na gid ko tigulang ka na no hindi ka na makatulog gid siling balasang tayuyon may arakis ang tag alas 12 ni maano ka na mabugtaw hindi ka ang imo balang alawas din anad na nga may ubrahon ka gid dapat sa amo na nga oras o kon dapat bugtaw ka na amo na nga oras no ang iban tag 3 lang ka oras ni ang tulog no kung makabugta na gani hindi na sila luwat sila makatulog so dapat kinanglan gid ang kumpleto nga tulog no kay kung okay ang tulog okay ang puso kay kakisa kung kulang ang imo nga tulog do ka irritable no do ka wala ikaw sa mood do kaguba sini ang imo nga mood so dapat magtulog sang temprano, hindi pagpulawi ang mga sala nga tao. So, sana, hindi magpulaw sa mga sala nga tao, dira, ang mga wala pulos ng mga bagay-bagay. So, dapat kompleto ang tulog, mga kabombo. Kagang ikapito, no, amo ini magpa-lab test, gado kon i-monitor ang imo nga blood sugar, ang cholesterol level mo, para makita mo dira ang diferensya sa imo nga lawas, no, kung diin dapat nga ipabulong mo na kay para ma-prevent sini ang paglala no kan ginatawag naton nga chronic diseases o kanang severe mandira no nga ginabat siya nga severe illnesses pagid. So dapat mga kabombo no i-monitor ginadira. So mas manami gini-gani ang sa Philippine Health no kon may ara nga libre nga mga lab test no na manami ini nga programa kung may libre nga lab test which is kung kakisadaan magpa monitor ikaw sa nga blood sugar mo mabayad ka pa so ang iban sa aton na hindi na bala masarangan gid especially sa mga nag-income kung kakis ang mapauli lang gila tag 300 pesos 500 so may mga pamilya na no paano na paiguon ibakal bugas ibakal sudan kulang pagani no so dapat amligan gid ang ikaayong lawas kay para hindi man mabudlayan sinino ikaw mismo kag ang pamilya mo man so mga kabombo, ang last sini iwas sigarilyo, iwasan ang sigarilyo, likawan ang sigarilyo kag ang alcoholic nga mga ilimnon sini no, stop alcohol. So ang bana mo da kung palainom katama ano ang imo nga himuon? Tagai kamote, kung gaan kano kamote ang orange ginabala kamote nga tagaan kamote no kay nagapabuhin inisang chance no nga magkalang cancer o kung grabe dira magapanigarilyo bala no ang isa ka ang ginatawag nga chain smoker bala no sa isa ka adlaw makaubos guro duwa ka kaha isa ka kahaba daw simboryo no may grabe ka ano sini no tag isa kaha duwa ka kaha so kung hindi pagid gani mamate ang imo nga bana no nga untati na ni ang sigarilyo kag inom sang makahulubog nga ilimnon ipabayli na sa piya ka kwarto hindi pagpatabada sa imo so mga kabombo no ini ang 8 ka mga tips na ginhatag no mga pipila lamang ini sa kadamuon sang pwede himuon para ma-prevent no ini ang ginatawag o kon mabulong matreat ini ang ginatawag natin nga high blood diabetes high cholesterol level kag kasubong man ang stress so mga kabombo I hope no nga na madamo kamo sa nga nakuha subong no biska na 8 lang ini kabilog ining discuss naton no nga mga tips which is isa gid no dako gid ang mabulig sini sa mga naga suffer dira no liwat ko ang imo bana hindi pa maguntat no panigarilyo so ini ang pagpanigarilyo no suno sa mga nabatian ko sa mga nagapanigarilyo wala no nga hindi gid man ni dali-dali ko noon taton kay tungod ang iba masakit ini sila o kung nagalain ng ilang pamatsyag na daw hila naton sila kuno hindi sila makapanigarilyo nung ginaluod ini sila mo no especially kung makakaon sila mga ano nang ginatawag natin mga langsa nga mga pagkaon pero dapat no hagan-hagan lang sini kung nagapanigarilyo ka man gid o kung nagainom ikaw sa makahulubog dira nga ilimno no hindi sila nga dumamaoy ka na daw magwa ka sa panit mo kay ti dapat ang tolerance no sang nagainom sini o kung alcohol tolerance grabe man no kay ti sabahin sini kung kakisa kung makainom na no dapat ang ilimnon ibutang sa tiyan hindi sa ulo kay amo ni ang ginatunaan pagin kung kakisasang mga lain-lain nga bagay kay kung may alak kuno may balak insakta man na so kung may alak may balak so te kung mag-inom ka da karon sang makahulubog nga ilimnon no kag kung hindi ka mo dira mag-insyendiyana isang upod mo ka magnilalisay so dapat likawan gid no nga mag amo na nga mga bagay
nga milalistay kamo da asta na lang karon nga magpinatsanay na kamo no. So dapat ang ilimnon ibutang sa lugar kag hagan-hagan ng sa pagpanigarilyo. Liwat sa mga may bana dira no nga hindi magapati sa ilang nga mga asawa. So dapat insindihon nyo man ang inyong asawa no magambal sa inyong hagan-hagan sa pagpanigarilyo kay sa ulihi ang mabudlayan ang pamilya nyo man sa gihapon. So mga kabombo, amuyad to ang mga tupiko subong no nga aton nga ginadiskusyonan kag I hope nga madamugid kamo sinisa nga natun-an sa subong nga hapon. Liwat kita no mag-updanay sa masunod naman nga Domingo which is no alas 3 gyapon halin alas 3 tubtob alas 4 sang hapon. Madamugid nga salamat sa inyo pag-upod sa amon subong sa programa dito hoy sa ikaayong lawas ang Dr. Bombo. Liwat naman kita nga mag-updanay sa masunod nga Domingo. Ako ang inyo tagapangalagad si Bombo Yanizil Minardo nga nagapahanumdom kung ikaw may ginabatsa kang hindi mo na kaya, ipakonsulta na para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio